Number 4, sunod-sunod ang mga kaso sang kinawatay nga ginreport sa mga netizens. Sa Talisay City, Mister Patay, Mrs. Pilason, matapos nga ginpang tiro sang kawatan. Patay si Ildefonso Medalla, samtang Pilason naman ang iyang misis nga si Denalyn Medalla. Matapos nga ginpang tiro, pasado alauna kainis ng kaagahon sa guwa sa isa ka grocery store sa Barangay Concepcion Public Market sang duha ka mga ginaalegar mga kawatan. Sunod sa mga residente, ang mag-asawa nagpadulong sa ilang nga karinderya agud magbukas ang bloke kag magluto bangod nga market day apang wala sila makahibalo nga ginransak na ang katupad nila nga tiyanggi. Nanaog sa motor ang mga biktima sa guwa sang ilang nga store sang hinali na lang nga ginpangtiro sang mga kawatan. May mga igos ang bala sa dughan ang mister, samtang isa naman kay igos ang bala sa tiyan ang naangkon sang iyang nga misis. Nakapalagyo ang misis kag nakapangayo sang bulig sa mga tanod kag residente. Nakuha sa mga suspect ang bag sang lalaki nga biktima nga nagaunod sang 3,000 pesos nga cash kag cellphone. Ang mga kawatan na nakasuksok sang bonnet kag naka-jacket, nakuha nila ang kapin sa 50,000 pesos nga benta kag mga groceries kag sigarilyo sa store. Sa Bacolod City, ginpost ni Jaisel Bergman ang screenshot gikan sa CCTV sang sini nga lalaki nga nagsulod sa ilang nga balay sa Puro KBS sa Barangay Sumag sa Bacolod City. Nabugtawan niya ang kawatan nga hana palang mangawat pero nalagyo ini sang nakita siya. Luyag niya lang nga paandaman ang iban nga mga pumuluyo. Viral man ang facial sketch sang sini nga persona nga nagsulod sa isa ka puloy-an sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Amo sini ang hitsura sang suspect nga kawatan sang Domingo sang kaagahon. Sa post ni Aya Isabel Cayaw, Hedalanga, nakibot na lang sila sa makita nga may tawo na sa ilang nga banyo, tigayon sini nga napalagyo ang ilang nga kahita kag cellphone.